lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo!
Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto, Lasi, sa aga. Bombo Radio Bacolod. Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Biyernes, Disyembre 3, tuwing 2021. Kagaron sa ato nga mga pangulong dinalaan sa top story of the day. Sa Balita Nasional, Presidente Rodrigo Duterte nagpanindugan nga natuman sining halos tanan niya nga promisa sa mga the Armed Forces of the Philippines, sa mga nagapangulong and the balita PNP lokal, here in malapit Mindanao. 1,500 vials ng COVID vaccines kinabaton sa Negros Occidental wala nagamit matapos mag-expire. Na Bacolod City Council nagpasar sang resolusyon angon sa condonation sang real property tax. Isa patay matapos maglupok ang roida sang truck kag nakasalawid sa tricycle sa Banwa sang Pontevedra. Samtang may risko nagtanyag sang antiviral drugs sa mga COVID patients sa Central Luzon. Sa mga nagapangulang nga balita national, kampo niya na Senador Bongbong Marcos na ginyo sa Comelec ngay dismiss ang tanan nga petisyon batok sa iya nga presidential bid. Nagamonitor sa 64 ka mga individual na nagabot sa Pilipinas antes ang travel ban. Pagatag sa booster shot sa tanan nga fully vaccinated adults sugura na subong adlaw. Sa mga nagapangulang nga balita international, kaso sa COVID sa South Africa nagdoble bangod sa Omicron variant. Nakarecord sa unang local transmission sa Omicron variant. Balita sa negosyo, mga mamumugon sa Negros Occidental ginainganyo magpabakuna batok sa COVID. Balita sa Inampanga, Soto, hindi makampang sa pagbukas ng National Basketball League of Australia. Balita sa entertainment, Camille Prats kagbana nagselebrar sa 9th wedding anniversary. Sa balita espesyal, 3 ka vlogger sa Russia, dinsentensyahan sa pagkapriso tungkol sa pagprank sa driver sa ride-sharing company. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa taknang resi. Sa aga nga muna nga pag-abi-abi sa inyo, di makabangabahin sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag subong sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Adi sa tanan, adi sa mga detalye sa ating mga balita, magapanumbalikan ay ang Bombo News and Views Morning Edition. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gidla convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang
kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap mga promisa sa tion sa 10 years ini bilang Chief Executive. Ini ang ginpahagdiya sa nagtambog sa inaugurasyon sa 143rd Social and Tourism Ports kag Zamboanga City Seaports Development Project. Sunod sa Presidente, magluwas sa peace and order. Iyan ang nakompleto ang iya promisa nga himuon para sa mga tawo. Sunod kay Duterte, nagahilapit na nga matapos ang termino sini ka makahambal ini nga may gamay nga bugal nga halos tanan nga mga ginpangako sini ang iya nga natuman. Sunod sa Presidente, sa peace and order na lang apang samtang may mga tawo sa kalibutan, mayarigid sang matabo nga hindi maay kag mga sala ang ginahimo sang tawo. Sunod pa diri, ginimo man silang iyang masarangan, hindi niya man ini paghambalon kung ano ang apang halos na kompleto niya ang tanan nga ipangakos niya sa mga pumuluyo. Madumduman nga ginpaig sini sa 2016 nga kandidato pa lamang ini nga mangin madinugoon sa tion nga mapilian ini bilang presidente. Hubalin sadto kapin sa 7,000 na ka mga tawang napatay sa tion sang anti-drug operation sa mga kapulisan santo sa police records. Inisyal na nga ginaimbestigaran sa International Criminal Court o ICC ang ginaligan nga krimen batok sa humanity sa Duterte administration sa konteksto sang pagpamatay bangod sa illegal drug war. Natala na nga matapos ang termino ni Duterte sa Hunyo 30 tuig 2022. Running and during the elections, kung matandaan ninyo, I only promised 5. I said I will try to eliminate or finish all shabu industry. Paningin ko, hindi ko man talaga natapos because every minute there is a stupid guy around to do again I said I'd also take care of yung law and order. Tama kabing, there's a heavy concentration of the armed forces of the Philippines
and the PNP here in Mindanao, especially in this area. Halos lahat na pinangako ko, natupad ko. Si Presidente Rodrigo Duterte. 9 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nakapadala na sa incident report ng Provincial Health Office tuhoy sa mga nag-expire nga mga COVID vaccines. Kaya ginulat na lamang ang abiso sa Department of Health tuhoy sa matter of disposal sa mga ini. So kaya Attorney Ray Fernando Diaz nagabot sa probinsya ang 4,530 vials o kung 45,300 doses sa AstraZeneca vaccine sang Nobyembre 8, apang expiration date sini Nobyembre 30. Suno kay Diaz, nagpanagtag kag nagamit pa ang iban nga mga bakuna apang may nabilin nga 1,492 vials o kung 14,920 doses pagod hindi ni pagbatunon sa mga local government units bangod kung madasig na lang mag-expire ang bakuna, hindi naman manami ang efficacy sini. Sunod diri, importante para sa ilang bakuna kagduyag nila nga ini ang ma-utilize apang mas ginahatagan sa probinsya balor ang mga pumuluyo. Sunod sa iya, kung mag-inject o kung ma-inject ang mag-expire na nga bakuna, posible nga hindi maagob sa mga matublukan sini. Ani ka kayo nga proteksyon kag seguridad batok sa virus. Sa karon nakapasa na sila sa incident report sa National Interagency Task Force kay nalat na lang kung paano ini i-dispose. Our vaccines, correct? We want to use them. We do not delay, but we value more the vaccinees. Hindi ta gusto magtusok sang manog expire or expired. So, din unahon ta, ubuson ta gid ang vaccine biskan manog expired na. O kung alagaan ta yang vaccinista. No? Kaya ang iya sinanga potency naga-decrease man as the period of expiry near. Si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Nagpasalig ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center ng adlaw-adlaw. Mayara sila sa inventory report agud man siguro nga hindi ma-expire ang mga COVID vaccines. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Chris Sorongon, hinpahig sini nga may mga bago na nga freezers kag ultra-low freezers. Kagin bakal ng syudad agud mamentenar ang temperatura sa mga COVID vaccines kag 32 o 32 ni kabilog. Suno kay Sorongon, adlaw-adlaw mayara sila sa inventory report kung sinin sa ginapatigay nga huddle sang AOC. Gina-report sang cold room area in charge kag ginadetalye kung ano ang mga available nga bakuna kag sa ano may expire. May yaraman sang rule nga ginasunod sa syudad nga first in, first out kung sirin kung ano ang manog-expire. Amon ang ginahimo nga prioridad. Sunod riya, kung maabtan sila asang donasyon nga isa ka bulan nga mag-expire. Pagka isa ka simana, ining ubos na bangod man sa mga estratehiya nga ginahimo sa syudad. Gindugang man sining nga gindala na sa o kung ginadala sa mga purok ag mga barangay ang mga bakuna nga nagahulat na lang ang mga pumuloy nga mabakunahan. Nagasab o kung nag-submit man adlaw sang accomplishment report kag nagasulod ini sa database agud makitaan kung pila ang bakuna nga na-utilize. For Bacolod City ang Bombo una, mayara kita ya sa mga bago nga freezer nga gimbakal no para sa aton nga mga bakuna nga nagalabot. Mayara kita yang ultra low temperature freezers para sa aton nga Pfizer nga bakuna kag kadamo sa aton nga freezer 32 na kabilog para sa aton nga bakuna nga Moderna, Sinovac kag AstraZeneca kag Sputnik. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang EOC. Mag-aakomodar ang mga mega vaccination centers ang Bacolod ginhamtang sa SM Cagayan Mall sa booster shots sa mga kwalipikado nga magpatublok sini. Kahapon, ginanunsya sa national government nga sarang na nga makabaton sang booster shots ang mga adults nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center, nagapadayon ang pagbakuna sang booster shots sa A1 tube A3 categories. Sa karon may mga panugot na sa national government suno kay Sorongon handa mag-cater ang mga mega vaccination centers sa SM Cagayan Malls kag magabukas man ang iban nga mga vaccination centers kag iban pa nga mga barangay. Suno sa iya magdala lamang sang ballpen, government issued ID kag old vaccination card nga basehan kung sano nabakunahan kag ano nga bakunang nabaton agud may baluan kung ano nagakadapat nga booster shot. Ang mga fully vaccinated individuals nga nakabaton na sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna kag Sputnik ang dapat nga magulat sang 6 ka bulan antes makakuha sang ila booster shots. Samtang ang mga individual naman nga natublukan sang Johnson ang dapat magulat tubtob sa 3 ka bulan antes matublukan sang booster dose. Suno kay Sorongon, matapos ang 6 ka bulan humalin sang gintublukan, may posibilidad nga maglubo ang antibody response gani kinahanglan niliwat nga i-recondition kag bugtawon ang immune system agud magdamo ang antibodies. Sa sunod diri, importante ang booster shot bangod hindi kaso nga ma-expose sa virus o kung in kaso nga ma-expose sa virus, preparado ang lawas sa tanan nga tion nga
pakigabato. Nga booster shots ongoing ang atong pagbakuna ng aton nga A1, A2 kag A3 nga mga categories. Amo ni sila aton mga healthcare workers, aton mga senior citizen and those with comorbidities. Subong nga adlaw ang aton nga National Interagency Task Force kag ang aton nga National Vaccination Operation Center nagdeklarar nga open na ang paghatag naton sa booster shots regardless kung ano imong kategory provided ang imo nga Astra, Sinovac, Pfizer, Moderna kag Sputnik may 6 months na nga interval halin sa imo nga second dose. Si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa EOC. Nagduso sa resolusyon si Councilor Al Victor Espino. Tuoy sa implementasyon sa City Ordinance 953 nga gin-author sini nga may kangtanan sa pagkondona sa mga delinquent real property taxpayers nga wala nakabayad. Suno ka Espino, sa tinanakdan nga tuig ginimplementar man ang City Ordinance 936 nga gin-author ni Councilor Dido Ramos nga may kaangay nga tinutuyo. Suno sa iya, bangod sa pagpa-implementar siniya, sa tinalitdan nga tuig, naka-generate ng syudad sa masobra 44 million pesos nga dugang nga pundo sa tungas ng pandemika. Sini nga tuig, nagpasara sa City Ordinance 953 si Espino nga may kaangay nga intent kag tinutuyo sa City Ordinance 936. Sunod sa iya, dapat nga implementar na inisang City Treasurer's Office agon makatipon sa maayong nga koleksyon sa Disyembre. Nagaplano man ini nga palawigon ang implementasyon sa masunod nga 2 ka bulan bangod kun tani September 1 to December 31 ang pag-implementar sini suno o sa sini nga tuig. Ang City Ordinance 936 was served as a precedent para sa aton nga bag-ong ordinansa nga ako na lang nag-author, no? City Ordinance 953. Nga kung sa diin, all intents and purposes are the same with City Ordinance 936. However, ako nagapati nga mas madako tani ang aton nga revenue nga makolekta bahin sini except nga wala ini na implementar sa aton nga executive. Nabatian si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Nagapanawagan si Councilor Al Victor Espino, ang chairman ng Committee on Police Matters sa Sakuliang Panlunsod sa pamilya sang siyam katuig nga bata nga babayi nga nasapuan sa nga nagahamyangon sa Zercon Street sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City sa Nobyembre 27. Madumduman nga nadudlaan gid sang kaboy ang bata ang gikilala kay Bulani, residente sang Puroka, Kitahanon, Barangay Banago matapos sa ginlampusan sang 4 ka beses ni Sherwin Trava. Si Trava nga anay nagagamit sang illegal nga droga ang nag-ako sa krimen kay nakumpirmar man nga ginimustan sini ang bata. Suno kay Espino, bukas ang iyang opisina sa paghatag sang kun anuman nga buligin kaso nga magpasaka sang kaso ang pamilya ni Bulani. Nagapanawagan nini sa pamilya kung ano ang iya pwede mabulig agod masiguro nga manabatang suspetsado sa krimen. Handa din nga mag-extend sa iya personal resources kang isang abogado agod mabuligan ang pamilya nga makakuha sang hustisya. Lanon sang pamilya. Ako personal mabulig sa ila. Even extending my own personal resources kung gusto siya mag-file kaso kontra sa sini nga tawo. Amo nang akon nga pwede matag sila. As a matter of fact, personal friend, isa ka abogado nga lapit sa akon ang nagkuha sang statement, confession sang sini nga tawo nga nagobra sini sang karumal-dumal nga hilimuon. Hindi nga gali bata sa isa ka tawo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino, chairman ng Committee on Police Matters sa Sangliang Panlunsod. Samtang ginkompirmar naman ni Police Major Leo Stop, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 6 nga rape with homicide ang kaso ang ginpasaka batok kay Trava. Nasa puan nga wala na sang kabuyang isa ka ginaligar nga drug personality matapos nga makaagom sang pila sa panagkalain-lain nga bahin sang lawas sa San Mateo Village, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod kahapon sang udto. Ang biktima kilala kay Joshua Zamora, 22 anyos, kag-residente sang Zone 5, Talisay City, Negros Occidental. Sinirvis ang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Richard Fajarito, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Si Zamora ay nakaagom sa madamo nga pilas sa nagkalain-lain nga lawas tugan sang pagbuno. Brown out kag nagaulan sang natabo ang insidente kag may nabatian ang mga residente nga may nagaginahod sa nasambit nga lugar sa pangyaras sa sulod sang ilabalay kag may nakita nga may mga tawo nga nagaaway. Wala man inigin sa pak sa mga pumuloy bangod gindumdum sa mga ini nga hindi man matuod nga nagainaway. Paguntat sang ulan, dito na nakita ang nga may isa ka lalaki nga nagahigda kag nagapaligo na sang kaugalingon nga dugo. Nagtawag man sa medical responder apang gideklarar sang team leader nga ini ang napatay na. Suno sa mga residente, may nakita sila nga motorsiklo nga nagapalayo sa lugar sang insidente kag lunsay mga naka-helmet ang sakay siniya. Suno kay Fajarito, nakaagi madakop si Zamora sa AOR sa Station 3 bangod sa kaso nga illegal gambling. Ginpaig man nga wala man ini nakaagi dakop sa kaso nga illegal nga droga sa syudad sang Talisay apang nalakip ini sa drugs watch list sang Talisay City Police Station. Gani nagpaabulya sa Banagos sa mga kilala siniya. Sa karon, ginatumod pa sa mga otoridad ang rason sang pagpatay sa biktima. Siya nakaangkon no sa madamo nga pila sa pagbuno sa kalinain nga party.
kung bahin sa iya nga lawas na nangin na kausa sa iya siguro nga kamatayon. Nabatian si Police Major Richard Farito, ang Station Commander sa Bacolod Police, Station 3. Isang patay matapos maglupok ang roidas ang truck kag nagsalawid sa tricycle sa Porokipil Iper, Barangay San Juan, Pontevedra, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Hansel Umandaz, ang hepe sang Pontevedra Police Station, ang kanterang padulong sa syudad sang Kabangkalan, kagulping naglupok ang nawalang roida kung saan nagsalawi din sa piyak nga dalan kag nabungguan ang tricycle. Bangod sa malala nga impact doon sa ospital ang mga pasahero sa tricycle kag kanter samtang gindeklarar nga dead on arrival si Jocelyn Madalag, 40 anyos kag pumuli sa barangay Tagda, Hinigaran, Negros Occidental nga nagasakay sa tricycle. Padayon pa ang ginabulong sa ospital ang driver kag pasahero sa tricycle kag kanter. Nagpanumduman si Lumandas nga tsekero ng salakyan antes magbiyahe agud nga hindi matabong pareho nga insidente sa dalanon. Passenger sa tricycle, arrival gate siya, ni Jocelyn Madalag. Ang kanter, pagkatos pakabangkalan, tapos bigla ko nga naglupok ang front left na guma. Tapos na-loss control niya, risk niya na natabok sa left nga portion sang dalan. Si Police Captain Hansel Umandaz, ang hepe sang Pontevedra Police Station. Para sa good news, apisar nga malayo ang iya pulian. Gilayon nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio ang isa ka Iloy matapos nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Si Milagros Tignero sang barangay Palacasur, pulupandan sa isa ka housewife kag presidente sa mga presidente sa mga senior citizens sa ila barangay. Ang malipayon nga nagpadulong sa istasyon agad kuhaon ng iya premyo kahapon. Tuman ang kalipay sinisang tanginabato ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa grocery goods nga nasulod sa balde sa Orocan. Nagapasalamat ini sa Ginoo sa grasya nga nabaton subong man sa mga sponsors sang promo. Nagpangagdaman ini sa iyang mga kaingon kag mga tagpalamati nga makigbahin man sa promo agad magdaog kaangay niya. Una ka daw, Nanay Milagros. 100. Isa bagid. 200. Tugangan sa kapanid. 300. Ikaapat nga panid. 400. Ikalima. 500 pesos. Pasalamat gid ko sining bugay nga ginhatag sa akon karon nga hapon. Salamat gid sa Ginoo. Salamat man sa mga sponsors, staff sang Bombo Radio nga nagpatigayon sini. Ang tagdaog nga si Milagros Tignero. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos sa nakaligad sa takna nga 6 aga. Aton man nga ginapanumdum sa aton tagdaog kagabi. Last winner sa ikapat nga adlaw sa kaliman nga semana sa paggalawag naton sa mga tagdaog sa 1-2 Panalo promo. Joy Sibalios sa Sangba Villa Solidad Subdivision, Estefania Bacolod City kaw ang aton tagdaog kagabi. Ginawag kala sa 8:59. Magkadto antes maglas 8 subong nga aga diri sa estasyon sa Bombo Radio. Agod nga mabaton mo na ang imo nagawlat nga premyo, 1,150 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash kag 650 pesos worth of grocery goods. Sa liwat, Joy S. Balios, dala nang imo duha ka mga valid IDs nga napafotocopy, duwa man ka kopya. Agod nga mabaton mo na ang imo nagahulat nga premyo. Samtang sa katapusan na nga balita lokal sa dugang pa nga good news, tuma naman ang pagpasalamat sa isa ka tagpasakop sa special project sa Bombo Radio bangod na bayluhan sang bago ang iyadaan nga nakapon sa isa lang ka istasyon nga radyo kag nakabaton pa ini sang 3,000 pesos nga pamaskwa dugang sa brand new nga radyo nga iya nabaton. Malipay na gindala ni Grace Sumugat sa Barangay Villamonte ang radyo ang ginhatag sa iya sang Radio Mindanao Network nga sunod diri. Hindi maliso nakapon kag nalansang lamang sa isa ka istasyon. Luyag ni Sumugat nga mamati gid sa Bombo Radio gani ay nigin pabayluhan sang bag-o di kalidad, may flashlight kag LED light kag sarang maliso nga radyo. Tuman ang kalipay sini samtang ginabaton ang bagong nga radyo kagang pamaskwa nga 3,000 pesos. Suno siya, nautdan sila sang tubig gani dako gid ang bulig sang cash nga iya nabaton. Nagapangagdaman ini sa mga tagpalamati nga makigbahin man sa ginapatigayon nga proyekto sang Bombo Radio agod makaaguman sa espesyal nga pamaskwa. Ginbayluhan ko sa Bombo Radio. So, ari na ma'am, ihatag ta na. No, bayluhan ta na ang imo sini nga radyo from daan to pag-o. From pati. Nagiturihan drama halin sa aga hasta sa ugto. Madamo niya salamat sa Bombo Radio na ano man nila maghatag sang radyo nga bag-o.
si Grace Sumugat. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Panumdum sa tanan ang pagpabaylo sang radyo kag pagatag sang pamasko ang 3,000 pesos sang Bombo Radio Bacolod tubtob sa Desyembre 25. Isa ka brand new nga radyo, wala na lansang sa isa lang kay istasyon, may flashlight, may LED light, kaangay sining units ang radyo plus 3,000 pesos ang amo ni gabaylo sa imo radyo nga surrender radyo nga nalansang o kon nakapon sa isa lang kay istasyon nagikan sa isa ka AM station. Sa liwata AM station lamang ang radyo nga amon pagabayluhan nga inyo surrender diri sa Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takda nga sa Izaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Saan ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Infected ang virus kagera sa karon sa o kon seryoso o kon sa mga ospital sa Central Luzon. Ginpahayag ni Moreno sa masobra 2,000 ka mga mamungunguma kag miyembro sang transport sector sa Talavera, Nueva Ecija nga maghalong tanan madamo sa gihapon sang COVID infections, magapabakuna sa mas madaling nga panahon para sa dugang nga proteksyon. Nagapaday ng listening tours ang Aksyon Demokratiko team ni Moreno sa Central Luzon. Matapos ang Nueva Ecija, ang team isko ang magapadulong sa Mabalacat kag Angeles City sa Pampanga. Subong daw Disyembre 10, magapadulong man ang mga ini sa syudad sa Malolos kag May Kawayan sa Bulacan. Gipayag ni Moreno ang City of Manila ang may nakahanda nga supply sang kilala nga anti-COVID drugs kang isang remdesivir, tocilizumab, molnupiravir kag bariacitinib nga babudlay pangitaon nga mga
klase sang bulong. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Karon, saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginhinyo sa Partido Federal ng Pilipinas ang Commission on Elections ngay basura ang tanan nga mga petisyon batok sa presidential bid ni Senatora Ferdinand Marcos Jr. sa 2022 elections bangod sa lack of merit. Sunod sa Comelec order nagikan sa 2nd Division nga may petsa nga Disyembre 2, ginhinyo na ni Reynaldo Tamayo Jr., Victor Rodriguez kag Thompson Lantion bilang PFP intervenors sa pagbasura sa petisyon nga kanselahon ang ginfile nga ZOC ni Marcos sa Disyembre 2 bangod sa lack of merit. Si Marcos ang anak sa ginakabig diktador nga presidente nga si late President Ferdinand Marcos ang standard bearer sang PFP sa 2022 polls. Nakasad sa pareho nga mando nga ang PFP naginya sa Comelec kay basura ang tanan nga 7 ka petisyon nga nagapakanselar sang COC ni Marcos Jr. o kung i-disqualify ini nagikan sa 2022 race sa pareho nga mga rason. Ginamonitor na sa karon sa Bureau of Quarantine o BOQ ang 64 ka mga individual nga nagsulod sa Pilipinas antes ang travel restrictions sa ang dapat ipatuman sa ilang mga country of origin sulod sa Department of Health o DOH. Sa November 26, 2021, ang Pilipinas ang nagpatuman sa temporary travel restrictions sa South Africa, Botswana kag 5 kaiban pang mga Southern African countries nga may aras ng local cases ang Omicron variant. Makaligad ang 2 ka adlaw nagdugangan ini sa 7 kaiban pa ka mga lunsay nga mga European countries. Ginpahayag sa nga tanan nga mga individual nga nakasulod sa pungsod at is ginpatuman ng restrictions ang gintrace na kagin-endorso sa local government units. Ginpahayag man sa BOQ nga gintrace Manila ang mga pasero kag wala sing bisan isas nga nagpakita sa sitwasang COVID-19. Sa karon ang Pilipinas na nagapatuban sa restrictions sa South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium kag Italy. Magasugod na ang gobyerno sa pag-administer sa COVID-19 booster shots sa tanan nga fully vaccinated adults sa subong adlaw Disyembre 3 sa Department of Health. Sa Facebook post ng DOH, ang mga nakakumpleto na sa ila primary series ng COVID-19 vaccines ang sarana nga mabakunahan sang pila ka mga brands regardless sa kung ano nga bakuna ang gintublok sa ila sa unang nga 2 ka doses. Ang mga brands nga pagagamiton amo ang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Sputnik kag Janssen. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri, ang mga fully vaccinated individuals nga nakabato na sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna kag Sputnik ang dapat nga magulat sang 6 ka bulan at least makakuha sang ila booster shots. Samtang ang mga individual naman nga natublukan sang Johnson ang dapat magulat tubtob 3 ka bulan at least matublukan sang booster dose. So sa DOH ang homologous sukon nakaangay nga vaccine brand vaccination para sa Sputnik kag Johnson ang inipahanda para sa implementasyon. Sa karon nag-administer ang gobyerno sang booster shots para lamang sa mga napaidalam sa A1 category o kon mga frontline health workers o kon healthcare workers, A2 kon mga senior citizens kag A3 kon mga adults na nagasufrer sang comorbidities. Sunod sa ahensya, ang National Vaccination Operations Center ang magapagwas ang operational guidelines sa implementasyon sini. Wala sang kaso sang COVID-19 infection ang na-record sa tion sang unang asimana sang pagpatuman sang pilot face-to-face classes. Sunod sa report sa Department of Education o DepEd. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones nga ginadayaw nila ang tremendous efforts nga ginhatag sang stakeholders sa madinalagod kag hiluway nga pag-angkon nga dalagan sang pilot limited face-to-face classes. Ang involvement sang tanan nga crucial sa expansion sang pagpatuman siniya. Sunod sa DepEd, may ara sang 4,537 learners sa kinder tubtob grade 3 ka grade 11 tubtob grade 12 nga nag-attend sang unang asimana sang pilot run santo sa partial result sa weekly school reporting sa limited face-to-face classes humalin sang November 24. Ginpahayag ni Assistant Secretary for the National Academy of Sports and Field Operations, Malcolm Garma, nga mga ginikanan ang gintandaan ang mga pagsulundan agud nga masiguro ang seguridad sa mga estudyante kag iban nga personal participating pilot schools operations. Ginemphasize man ni Garma nga mga numero ang mahimo nga magbag-o sa palabuton kinadlaw samtang nagapatayon ng departamento sa pag-validate sang datos nagikan sa Learner Information System kag plantilla items para sa mga eskwelahan nga nakigbahin sa pilot face-to-face classes. Sa sa pinakahuling report sa November 24, nagikan sa planning service ang pilot run assessment. Ginpahayag sa DepEd nga 62 out of 100 o kung masobra si 60% ang eskwelahan ang nakapasa na sang ilang week 1 assessment report nga nag-cover sa November 15 tubtob November 19, 2021. Ginpahayag sang DepEd nga maintindihan ini bangod
Madamo sa 100 ka pilot schools ang napahamtang sa remote areas. Kasi di meras ang mahina o kung wala sang internet signal. Kag sa katapusan ang balita national, nakanda ng Iloilo sa pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa iya duha kadlaw nga pagbisita sa probinsya human sang Disyembre 3 tubtob Disyembre 4. Isa sa tinutoy ni VP Leni ang paghinunaanon sa mga leader sa mga urban poor, transport groups, vendors, kag displaced workers, mga religious sector kag business groups angot sa ilang paglantaw sa mga pulis nga nakapekto sa ilang sektor. Kaupod man ang mga livelihood program sa pagkatalakayan sa presidential aspirant sa iyang pagtambong sa Iloilo Provincial Mayor's Conference on COVID Response and Livelihood Programs karon sa hapon. Kaupod si Iloilo Governor Arthur Tuto Defensor Jr. kagiban pa nga mga local officials. Madamo sa mga proyekto ang Office of the Vice President sa probinsya humaling pasang tuig 2017 kagabahin sa mga benepisyaryo sa mga livelihood programs ang mga sanga na weavers sa sang Uton Iloilo, mga manunudlo kag mangunguma nagikan sa Lambunaw nga nagpaidalam sa mga training kag mga kababainhan sa San Joaquin, Iloilo. Makikita man ang Vice Presidente sa iyang mga taga-suporta kag volunteer sa iyang kampanya agud nga magpasalamat. Mainit ang suporta kay Robredo sa Iloilo. Madumduman nga nagpatigay na nagkalain-lain nga grupo sang online campaign sang Iloilo for Lenny sang nakaligad nga bulan sang Agosto. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos lang nakaligad sa takna ng 6 sa agas. Tayo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa South Africa. Nagdoble ang kaso ng COVID-19 sa sulod lamang sang isa kadlaw tugas ang Omicron variant sa South Africa. Nagsaka sa 8,561 ang bagong mga kaso nagikan sa 4,373 nga kaso sa COVID-19 sa nasabit nga pungsod sa sulod sang isa kadlaw antes konsanto man sa official statistics. Bangod sini nagapaandab si Dr. Nixki Gumedi Moletsi, ang regional virologist for the World Health Organization, nga dapat preparahan ang posibilidad nga mahimo magdoble pa o kung mangin triple ang kaso ng COVID-19 sa South Africa. Sa karon nagapadigay ng mga laboratorio sa South Africa kag Botswana sang genomic sequencing agod nga tun-an ang Omicron cases. Sa pagatunan sa mga scientists kung mas makalalaton ang nasabit nga virus o kung ang mga ini ang magalikaw sa proteksyon nagikan sa pagpabakuna. Para sa katapusan nga balita internasyonal sa Madrid, Spain, natukiban sa mga otoridad sang Madrid, Spain ang local transmission sang Omicron variant sang COVID-19. Ining labing unang nga kaso sang domestic transmission kag ikapat nga kumpirmado nga kaso nga nagalibota sa nasambit nga pungsod. Nakabato na ang mga inis sang duha ka dose sang AstraZeneca vaccine sang ang 62 years old nga lalaki nga nagpositibo sa Omicron kag wala ini nagpadulong sa South Africa. Wala man ini sang history nga nakasalamo ang iban nga tawo nga nagikan sa iban nga mga pungsod. Naka-eksperyensya ini sa mild symptoms. Humalin sa November 29 kag naka-isolate na iniya. Para sa aton nga business news, nagpanawagan ng labor group sa Negros Occidental sa unvaccinated workers nga magpabakuna na batok sa coronavirus agod nga wala sang huol sa trabaho. Ini ang kasunod sang bago nga policy nga ginaprobahan sa Interagency Task Force nga nagapahayag nga ang unvaccinated workers ang required nga magpaidalom sa RT-PCR test kada duha ka semana kag ang empleyado mismo ang magabayad. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association, aminado ini nga dapat mapatuman naman ang gobyerno sa bago nga mga tikang bangod may nagtuhaw naman nga bago nga variant sang coronavirus. Bangod siniya, nagkapanawagan si Sancho sa mga empleyado nga wala pa nabakunahan nga magkooperar sa patakaran sa management. Sunod riya, para man sa kayuhan sang on-site workers ang pagpabakuna bangod tuyo sini nga makabalik na ang ekonomiya. Aminado si Sancho nga mabugat para sa mga workers ang pagbayad sa RT-PCR test. Gani mas maayo kung buligan ini sang employer. Ilabi na nga may mga buhin sa sweldo sa mga mamumugon. Sunod sa labor representative, mas maayo gid kung magpabakuna bangod wala man sang malaing nga tuyo ang gobyerno sa pag-engganyo sang vaccination. I am urging sa mga unvaccinated na mga workers to please cooperate with the management on the implementation of COVID vaccination. Sana nagamatamat sa sakwan ining balik ang aton ekonomiya slowly nagamatapat sa scale up, and then comes another variant. Nabatean si Gawa Secretary General Winnie Sancho. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 38 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 36 pesos and 90 centavos. Kagang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 47 centavos. Kagang isa ka euro may baylong 57 pesos and 4 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 43 centavos.
Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang alin din nagabalor sa 57 pesos and 50 centavos, total 60 pesos and 3 centavos. Ang premium nagabalor sa 58 pesos and 50 centavos, total 61 pesos and 25 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 46 pesos and 40 centavos, total 49 pesos and 56 centavos. Kag para sa aton nga sports news, hindi makampang si Kai Soto kaupo ng Adelaide 36 years sa pagbukas ng ilang season sa National Basketball League of Australia sa Biyernes ng gabi oras sa Manila. Ginanunsya sa liga kahapon nga hindi makampang ang Filipino prodigy bangod sa pagpalanakit sang tuod kag hindi makaupo sa ilang season debut batok sa Perth Wildcats. Wala naman ginpakigbahin sang Australian club kung ano kalala ang injury ni Soto o kung ano pag nga mga games ang hindi makampang. Hindi man makampang ang mga teammates sini nga sanay Emmanuel Malua bangod sa pagpalanakit sang tuod kag sanay sa okon kag Sunday Dutch bangod sa quadricep. Si Soto nga nagatindog 7'3" ang isa lamang ka game nakampang sa preseason sa Adelaide bilang preparasyon sa NBL Blitz. Kung sa rin wala nagpalutos ang 36 years kag nakuha ang Loggins Broughton Cup matapos ang kadalagan batok sa Brisbane Bullets. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa ito naman nga showbiz news. Simple kag sweet ang naging selebrasyon sa aktres nga si Camille Prats kay isang bada sini nga si VJ Yambao sa ika-siyam nga anibersaryo. Kinpagigbahin ni Camille kag sang iya sini nga bana nga si VJ sa social media ang kanging nga mensahe nila para sa isa kag isa sa mga litrato nga ilagin post sa Instagram. Ginpakigbahin sa aktres ang litrato sini bit-bit ang pula nga bouquet sang rosas nagikan sa bana. Sa caption ginsulat sang aktres nga siyam katuig na ang naglabaya pa nagapabilin nga authentic wala sa may ginatago kag hilway ni nga mangin siya kun kaupod sini si Yambao. Daw sang sano lang sulod diri ang siyam katuig kag hindi din makahulat nga makita ng mga adventures nga maagyan sini kaupod ang bana samtang nagadalo mangina pagtuo sa Dios nga amo ang nagtalana sa ila nga magkilalahay. Ang aktres kag ang bana sini nga isa ka negosyante ginkasal sa tung 2017. Sila may duha ka mga kabataan nga amo sa Nolan kag Nala. Si Camille Prats ang mahiraman sa isa ka bata nga lalaki nga si Nathan, siya late husband nga si Anthony Linsangan. Para sa aton nga Bombo Health News, ginalantaw nga experimental COVID-19 medication nga molnupiravir ang mahimong aktibo batok sa bago nga coronavirus variant nga ang Omicron. Sa sa payag sang clinical investigator sang Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City, ginpayag ni Dr. Joel Santiaguel, clinical investigator sang QMMC, nga santo sa third phase ng global study agud nga magtumod sa sa epekto sa molnupiravir. Ini ang nagapakita sa consistent efficacy batok sang iban nga variants sa coronavirus nga tugas ng COVID-19. Suno kay Santiaguel, santo sa tumalagsaon nga mechanism of action kag ang genomic evidence nga sa newly identified variant Omicron variant. Nagapati ang mga ini nga bulong ang aktibo batok sa emerging variant. Apang ginpahayag man sini nga wala pa sang patigayon nga pagtuon sa pag-evaluate sa bulong batok sa bago nga variant. Ang molnupiravir ang labing unang oral antiviral drug nga nagpakita nga makatap na sa moderate cases ng COVID-19 nagikan sa pagduging sang malala nga balatian nga nagakinanglan sang hospitalisasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaron sa ito na nga balitang espesyal. Madamo nga mga vloggers ang nagahimo sang prank agad mangin content sa ilan nagkalainay ng mga video sa pang dapat butangan inisang limitasyon. Dapat lang. Ini matapos sang tatlo kasikat ng mga influencers ang ginsentensyahan sang 3 katuig sa isa ka Russian penal colony matapos ginprank ang driver sa isa ka ride sharing company pag isa pagpakuno-kuno nga ginkawat ang iya nga salakyan. Sa tung Marso 2021, ang tatlo ka mga vloggers ang naghimo na isa ka prank kag ginpost ni sa social media. Nagtawag sila sang isa ka Uber taxi o kon Uber type taxi kag duha sa mga ini ang nagsulod sa salakyan kag naghinyo sa driver nga buligan ang ila abyan nga magbutang sa mga bagahe sa trunk. Sang nakagwa ng driver sa salakyan, isa sa mga ini ang nagdrive kag ginpalagyo ang salakyan. Gina-videohan naman ini sang ila nga kasabot nga nakapwesto pila lamang ka beto ang kalayoon kag makitaan nga nagpatigid ang driver nga ginkawat ang iya salakyan. Gani sang ginbalik na sang vlogger sa salakyan kag ginexplikar nga ini ang isa lamang ka joke. Nakareport
report na ang driver sa kapulisan kag wala sila nalipay sa ginhimo nga prank. Ang tatlo ka mga vloggers nga may apelyido Damshbe, Tusupov kag Kashanov ang ginsentensyahan nga guilty sa dalam sa paragraph 2 sang Article 166 of the Criminal Code of the Russian Federation kag ginsentensyahan sa pagkapriso sa sulod sang tatlo ka tuig kag 6 ka bulan kaupan ng serving punishment nga sa isa ka general regime penal colony. Ang ini nga gulag style facilities ang nahamtang malapit sa gagmay nga mga banwa kag wala nag-offer sang amenities nga nadaandan sa mga vloggers. Ang Russian penal colony sa nagaunod sang kapin 800 ka mga inmates nga nagaisa sa barak sang kapin isa ka gatos tubtob 120 ka mga persona. Ginanigar nga mayara lamang ini sang isa ka banyo, isa ka inodoro kag isa ka sink kada baraks. Sang Marso sang tinanikdan nga tuig si Ramir Kashanov, isa sa tatlo ka mga influencers ang naging kontrobersyal na matapos ang padigan sang prank sa tungas sang COVID-19 pandemic kung sa rin nagpakuno-kuno ini nga nagaubo sa isa ka bus kag ginbutangan sang napkin nga puno sang dugo ang iya nga baba. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Sa ato naman nga weather update. Alas 3 kayo na sang kaagahon, nakitang tropical cyclone nga yara pasagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini nakita sa 1,645 kilometers na sidlangan sang Northern Luzon nga may kabaskagon sang hangin nga 170 kilometers kada oras kag may pagmadlos nga tubtub sa 215 kilometers kada oras nga magahulag sa northwest nga direksyon sa 25 kilometros kada oras. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon kag Visayas, ang Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Provinces kag ang southern portion sang Palawan, kalakip ng Calayan Island ang makaeksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may raptalap nga pagulan kag pagpanaguob dahil sang trough sang typhoon o kon typhoon Nyato. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Aurora ang makaeksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Metro Manila kadabil nga bahin sa Luzon ang makaeksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Luzon, Visayas kag eastern section sang Mindanao ang may kasarangan tubtub mabaskog nga hangin nga magayup sa nasidangan tubtub na minanasidangan tubtub nga naaminhan. Sa atin naman sa temperatura, Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, 2% ang chance sang pagulan. Ang hangin na may kabasagon nga 5 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa La Union, 23 to 28 degrees Celsius ang atas sa temperatura. May 48% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 5 km per hour, mostly cloudy. Sa Capiz, 25 to 25 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 13% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 18 km per hour, cloudy. Sa Coronadal, 23 to 30 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 50% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 24% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasagon nga 14 km kada oras, cloudy. Ang adlaw na butlak las 5:52 kay na sang kagahon kag bagatunod na 5:24 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakaligad sa taknang Sizaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes Disyembre 3, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, malapit na lang. 22 dias na lamang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, simple palala sa isa ka maukod gatag palamati sa Bombo Radyo Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo. Omicron! Omicron nga variant sang corona, nagtuhaw gikan sa South Africa. Kakulba naman ang iya sinigintuga, bilog nga kalibutan ang nagasala. Pero nga nga makulbaan, ilabi na ang mga pungsod nga manggaran, hindi bala nga halos tanan nila nga pumuluyo ang nabakunahan, gani wala na sila sang dapat nga kabalakan. Magluwas na lang gid kung ang bakuna hindi epektibo.
kaangay sa pagpati sa iban nga mga tawo, kaya ang paghimo ginpadalian sa clinical trial ini ang may kulang. Ukon hindi gani, ini isa ka negosyo sa mga manughimo bakuna nga may pagkatuso. Kaya ang corona naghihina na, panigbago nga variant, patuhawon nila. Ipagwa nga ini ang mas makalalaton, gani bakuna dapat boosteron. Kag kung magsubong, ila supply ang mga tayuyon. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Christian Bilyones sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!